Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, Pitsa 18 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu? Panawagan ni Gobernador Lacson, hindi lang magsandig sa investigasyon, solusyon kuno ang dapat nga patigayunon sining pinatyanay dire sa siyudad sa Bacolod. Si Mayor Bing Yunardia nagpalayag man ang natabo ining pinatyanay nagaapikto gid man sa peace and order sa siyudad sa Bacolod bangod sang drug war sang gobyerno. Ti pamangkot san umauntat ini. Ano ang himuon nga solusyon para mauntat ining pinatyanay dire sa siyudad sa Bacolod? Nga nagakasapwan lang, ang iban may gapos pa, may busal pa, kag ang ginatudlo, illegal nga druga. Wala ini sang solusyon. Ang solusyon siniya mo ni, dapat mauntat ang baligyaanay siyabo. Dapat mauntat na ang pila ka operasyon sa mga drug poser, drug lord, kag nagalibod sang siyabo. Kay mintras tanto, nga magapabilin nga problema ang illegal nga druga, sigurado ako ya, wala niya untat ang pinatyanay, salvage kag iban pa. Nga wala untat. Bagod mismo ang presidente sang pungsod Pilipinas, ang iya sini drug war sa gobyerno, nagpalayag dumdumanyo, ang mando ya sa mga kapulisan, ka-espinido, kag iban pa, kon magpadayon patya. So, ang silingon, mabudlay iniya, nga hatagan mo solusyon, mauntat na ni pinatyanay, kon maguntat naman, kag hindi na, magduging pa ang siyabo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero mintras tanto, nga nagasulod ang siyabo,
Mintras tanto nga mga drug pusher, mintras tanto nga may mga drug lord, kay magnagalibod sang siyabo sa bilog nga pungsod Pilipinas, patihan niyo ko, wala sang solusyon. Sigurado, masunod nga simana, masunod nga bulan, may mahugpaas naman, may masapwan naman, kag ang ginabalibad perme ini siya embulbado sa illegal nga druga. Amo na siling ko, wala niya solusyon. Ang solusyon, sini ko mauntat ang siyabo. Ti mintras tanto may nagabaligya, mintras tanto nagaduging ang illegal nga druga, sigurado ako ya. Padayon man nga magkalatumba ining pila ka mga personalidad nga naga-intra sa druga. So ang solusyon, untat na baligya druga. Solusyon, dakpon ang mga drug lord. Amo ning solusyon, mintras tanto nga may kapitalista, wala niya untat. Kaya ang presidente sa pungsod Pilipinas ang nagmando sini. Ang iaaway kontra druga. Kita nyo itong mga nagkalamatay? Never mind lang. Atong mga nagkalamatay, mga mayor sa Calbuera, Liti, Kagiban pa, never mind lang. Bangod, ginabansada ang droga. Kaya dire, sa probinsya, kag syudad sa Bacolod, mapati ka mo mauntat ni. Mintras tanto may nagaduso sa droga, sigurado ako ya, ang pagpatay hindi mauntat sa syudad sa Bacolod. Sino ang mga responsable sini? Posible? Lansihanay sa droga? Posible? Ang mga aligasyon, mismo mga otoridad man, nga may ara ini, mando gikad sa ibabaw, nga kung daw sobra na, kung daw hindi na maguntat, pauntatan na ang iya ginawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition.
Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox bag DTX 500. Kamo adlaw-adlaw ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ini siya may mga panakot, phytochemical, mga antioxidant, agod nga dipinsahan ang aton dugo kagatay. Agod panubuon ang aton blood sugar kag kolesterol bagod sa diabetes. So, kung gusto nyo magpabilin healthy kita, protektadong aton lawas, DTX 500 ang gamiton adlaw-adlaw. Ang DTX 500 mabakal na, no? Pagi sa online pwede na kamo katawag, pwede na kamo dial kag makapamasyar sa ila sini nga botika nga ginabaligyaan sini para nga makabakal kamo sang ila produkto. Amo ini siya ang DTX 500 online, pwede na, tawag na, pwede na makakadto sa ila klinika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ginarespito taman ang nagkomentar diri bago lang. Sila luyag mo kag sa hindi, apektado ang peace and order sang probinsya kag syudad. Ako ya kumporme akos na. Wala ko ya bunggo sa inyo komentar. Apektado giman ang peace and order kundiin matabo ining tinumbahan ay pinatyanay brutal nga pagpatay sa mga ginaligar may kaangtanan sa droga. Pero kasimple gid lang sang sabat ko sa inyo. Kung wala ka nag-intra sinigabisyo, ano ang dapat mo kakulbaan? Kung wala ka man ga-intra sa mga illegal nga bagay, ano ang dapat mo kulbaan? Wala ka gidapat kulbaan. Wala ka man entrada, wala ka man ga-intra sa mga illegal, bisan panahor, droga, kag iban pa. Kung law-abiding citizen ka, anong kulbaan mo? Ang kulbaan mo lang, basi may mga personal kaya nga kontra, may mga pagdinumtanay, pero kung ining karon nagakatabo pang salvage kag iban pa, kag ginaangot sa droga, kung wala ka malang gaintra, abyan, wala ka dapat kakulbaan. Pero wala ko yung magsiling nga hindi nakaapektar sa peace and order. Simple kulbaan ka, hindi ka nakulbaan nga. Ang pagpataya brutal, gahigda na, ginalutang pa, gatalbong dugo mong ti. Porte iniya, ang silingon brutal siya, hindi makitaw nga pagpatay. Pero sa nasiling ko na, nagapati ako nga may apekto ini siya sa peace and order katulad siya ni nagtawag bago lang, nag-text dire. Ako yaupod ko sa imong opinion. Pero sa nasiling ko, kung wala ka entrada, kung wala ka ga-intra sa mga illegal nga aktibidades, abyan, wala ka gid sa dapat kakulbaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Okay? Na sabat ko ang imo sini pamangkot kag ang imo sini kabalaka, kabay pa na bisan paano nakahatag ako sang mayo nga panugyan sa imo dirigin hatag nga mga opinyon kag komentaryo. Mabalik ako pagkatapos ini.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo bakolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Diri kita. Luyag ka magloan, dasig magproseso sang papilis ninyo. Nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan. Ining agricultural loan bala, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Pinakanubo, saka, kadto ka sa Federal Lending Corporation, aralang sa second floor, Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan santanan, nga luyag magloan, may mga satellite sila nga opisina. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala, may ara manda sa corner Yungke, sa dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung magloan ka now na, lubong saka, Federal Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Lain-lain ang desisyon sang mga opisyal sa Malacanang sa kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ang pagsalig sa presidente sa iya integridad, subong nagapadayon. Apang, dapat man padayunon ang validisyon. Bisan pa nga nagpalayag ang presidente nga may salig siya kay Espinido. Suno sa kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ipaidalom gid sa investigasyon si Espinido sa piyak sang panindugan sang presidente. Nga para sa akong hustuman, ti kung ang iba niya kakasol mo dayon sa trabaho, ang iba niya ipabakasyonon mo para nga investigaron si Espinido ya daw okay lang amo na ni nga report nga ra siya sa listahan sang droga ina
aligasyon pa man lang. Pero maayo gid nga imbestigaron. Kung pamatian ko kapon si Panilo, sila niya usto na ang ginahimo ni Anyo. Kag hindi dapat ma-impluwensya ang kapulisan sa payag sang presidente. Inaya daw usto, ina nga tindog. Kati aligasyon man lang ini mo. Ang pumuluyo subong ya, gahangla. Mana, damo ya bilib kay Espinido mo. Nya muna saya, porte, berdugo sa ilegal nga druga. Pagkatapos, pitiksintas, ginrelieve sa Bacolod. Dason nga si Mana, gumawa ang report, ara siya sa listahan sang druga. Di kon gapati, gyapon ang presidente sa niya integridad, di dapat ipaidalom ta sa investigasyon, kagklaruhon, kung matinlo siya, mas labing maayo. Kaya gapati kita nga ang performance ni Espinido, maayo gin man, kung pagpang-atake kag arangkada sa illegal nga druga. Mas maayo pagid kung madipinsahan niyang lawas siya, kag ipakita ya sa bilog nga pungsod Pilipinas nga sala ang listahan nga wala siya kahilabtanan sa illegal nga druga para kwintas klaras mala. Bisan pa nga may salig ang presidente, bangod ara sa listahan ang ngalan niya, nagakaigo nga may investigasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol!
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Time! Sa 28 pesos SRP lang, upod ang Coke litro. Paminawa ang usa ka pamahayag sa usa ka ginang nga nakasinati sa delayed or missed menstruation. Maricel Lacol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse, sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa lang ka kapsula. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang nga asin, kag nagadugang supply kung kulang ka sa vitamina A, C, B, calcium, magnesium, potassium, zinc, kag iban pa. Ang manami sini sa Evergreen Herbal Capsule kay aprobado siya sang Food and Drug Administration. So, gamit kamo sini para nga magbaskog ang aton lawas kag dipinsahan batok sa pamalatian. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Leonor Pharmacy sa Himamaylan, Blanca Flor Drugstore Himamaylan, GBX Pharmacy, Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. Sa balita,